vacation getaway naman lang ang istoryahan, ang Banwa sang Nueva Valencia hindi gid madula sa listahan. Ilabi na sa mga summer, nga kanami mag-relax kag magbakasyon bungod sa tuman ka init sang panahon. May islets para sa mga luyag mag-island hopping, bye-bye para sa mga maswimming kag syempre, matamis nga mango, samtang ikaw on the go. Ready ka na bala? Kay subong nga aga, ang ini nga mga lugar, nagawan ta. Mga kapuso, kung last week naglagaw ta sa beautiful waterfalls, caves, and inland resorts sa Igbaras, Iloilo, so mga aga matabok ta sa Gimaras. Bao daw damo, gid ang nahidlaw sa Banwa nga ini. Let's have Ma'am Cecil Gamarcha, Tourism Operations Assistant sang Nueva Valencia. Good morning, Ma'am Cecil. We can't wait nga mag-tour sa Nueva Valencia. Welcome sa amon programa, GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Kag sa tanan ng mga viewers sang sininga program Regional TV Early Edition. Kamusta subong ang pagbangon sang turismo sang Banwa after 2 years of closure because of COVID-19 pandemic? Ang turismo sa Nueva Valencia matamat na nagpanumbalik kag ma-experience na liwat sa aton nga mga tourist ang amon mga matahom nga tourism destinations. So sa pagsulod sa summer season, we are hopeful nga taas na liwat ang amon nga tourist arrivals pagkatapos nga ginbuksan sa provincial government ang turismo para sa aton mga fully vaccinated local and foreign tourists. Excited na ang aton mga kapuso nga magbakasyon, maglagaw dira, Ma'am Cecil. Ano nang pwede dira kadtuan nga resorts kag iban pa nga matahom nga destinasyon? Bilang tourism capital sang Guimaras, Kate, nanarisari nga mga tourism destinations ang pwede gid kadtuan sa aton nga mga bisita diri, no? So una gid dira ang ginapabugal gid namon nga mga white sand beaches, pareho sa Alubicod Beach kag ang BC Beach areas, no? Magluwas dira may ara man kami mga pockets of white sand beaches nga makita dira sa Tacloban Island National Marine Reserve. So may ara man kami tawag namon nga suba malawig sa gusto naman iya nga mag-island hopping kag makita ang mga mangrove areas namon diri kag ang mga rock formations kag islets diri sa Nueva Valencia. So sa mga gusto naman iya sa mga venue for photoshoot, usually gakadto ginada sila sa may GC Lighthouse. So may mga ara man kami mga inland resorts sa mga turista iya nga gusto iya nga ma-experience sa mga swimming pools. Kag sa mga gusto naman iya nga mag motocross, no? So may ara man kami venue diri ang aton nga Dooms Farm and Riders Camp. Gusto man syempre mabalaan sa mga kapuso naton kung paano ginasigurado nga safe sila gihapon kag hilway sa COVID-19 transmission kadungan sang pagbisita sa different establishments. So ang local government sa Nueva Valencia may ara kita ginatawag nga inspection, assessment and monitoring team nga kung sa diin ini sila ang responsable sa pag-check sa mga tourism establishments naton when it comes sa ilang preparedness, no? Kung bala ini nga mga tourism establishments compliant sa aton nga mga local ordinances and national laws. Pero ginapanugyan namon gihapon sa aton nga mga local and foreign tourists nga ipatronize gid ang aton nga mga DOT accredited establishments para makasiguro kita no nga safe and ang ilang nga pag-travel diri sa Nueva Valencia. Magluwas sa destinations, kamusta dira Ma'am Cecil ang palangabuyan sa iban nga sektor sang turismo sa Banwa? Naibaluan gid naton Kate nga isa sa mayor nga naapektuhan sa pandemic amo ang aton nga tourism industry, no? So diri kami sa Nueva Valencia may ara kami ginatawag nga community-based rural tourism program na kung sa diin pina-empower naton ang community to maximize the resources para makadugang man sa ilang nga palangabuhian. Kami sa tourism office nag-assist gid sa ila para nga maka-avail man sang mga livelihood assistance from DOT and DOLE Convergence kag kalabanan sa ilang mga members naka-avail gid. Please refresh our minds. Ano-ano nga mga produkto ang ginapabugal dira sang Banwa nga pwede himuon nga pasalubong sa mga bisita dira? Una gid siguro sa tanan Kate ang ginapabugal gid nga mangga sang Guimaras, no? Gusto ko i-share sa aton nga mga viewers nga ang matamis nga mangga sang Guimaras na galing gid sa Nueva Valencia nga ginatawag naton ang Guimaras Super Galila. So magluwas dira may ara man kami mga produkto nga himo sa pandan kag buri, no nga pareho sang bags, mga placemats kag banig nga pwede gid nila mabakal dira sa aton nga Kalaya Bag Waivers. So magluwas dira may ara man kami nga mga locally produced nga mga instant taho. Sa GC Lighthouse pwede man sila dira makabakal sa mga souvenir items.
Ma'am Cecil, imbitara na ang aton nga mga kapuso to visit Nueva Valencia, Guimaras. Sa aton nga mga kapuso viewers nationwide kag sa tanan nga malambutan sa sini nga platform, gusto ko kamo invite to visit, experience and explore sang amon nga mga tourism destinations diri sa Nueva Valencia. Ang Municipal Tourism Office bukas gid para sa inyo nga mga queries, or pwede man nila i-visit ang amon nga official Facebook account, ang Nueva Valencia Tourism, kay kami mag-serbisyo gid para sa ina. Ma'am Cecil Gamarcha, Tourism Operations Assistant sang Nueva Valencia LGU. Salamat gid. May God bless you. Thank you, Ma'am Kate. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.